Kagyaya naman ng pangbabalo naman sa inyo nga pang pag-good vibes, sininga weekend. Nagkaibalo ka mo ba lang nga diri sa Bacolod City? Mayara sang isa ka museum ang unod sang libro. Ang aktwal nga maeksperiensyahan sa mga kabataan kag makitaan. Pinaagi sa isa ka ancestral house nga gin-convert sa isa ka museum. Pinaagi sa sining experience, matuduan ang mga kabataan sang kung paano itatapon ang nabilin pangadunang mangga daton diri sa kalibutan. Ining aton nga lagawan sa Sabado sa Tripping ni Ruming. Kag sa Sunday naman, pagbangon ang aton nga pagaistoryahan. Matapos ang anong kabulan, amat-amat na nga nagabangon ang mga komunidad nga naapektuhan sang bagyo nga Tino sa Nobyembre. Gani, gintipon ang mga ahensya ng gobyerno kag pribado nga sektor pati na academe sa ilang mga commitment kung paano buligan ang mga biktima sa bagyo nga kadamaan sa ila, mga mangunguma. Na aton pag-istoryahan naman sa Sunday sa RU Agri-able.